Sa number 3, 20 pesos nga kilo nga bugas, mahimo mangin available na sunod nga semana. Kung matigay na comply sa mga local government units ang mga required nga papeles, ginalantaw nga sa masunod nga semana, mangin available na ang 20 pesos nga kilo sa bugas sa idalom sang Food Security Emergency Program. Patag ni Engineer Jose Albert Barogo, ang Agriculture NIR Director, nagahulat sila sa direction ni Secretary Francisco Laurel Jr. Sara maka-avail sang programa ang mga senior citizen, persons with disabilities, mga indigent, kag ang yadtong sa idalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tig-10 ka pesos o kung tig-10 ka kilo sang bugas kada semana ang pwede nga mabakal sang kada pamilya. Ang Food Terminal Incorporated o kung FTI ang magabakal sa bugas sa National Food Authority sa tig-33 pesos ang kilo. Ang 13 pesos nga diferensya gikan sa selling price nga 20 pesos ang iga-subsidize ang Department of Agriculture kag local government unit. Sunod kay Barogo, ang LGU na ang magakuha sa bugas gikan sa NFA. Sa karon ng Negros Occidental LGU kag Bacolod City, ang mga LGU ang may pahanugot sa amo transaction para sa Negros Occidental. Hindi pa man mapatud kung tubtubsan o magalawig ang programa, pero sa inisyal nga plano, ini ang tubtub sa 2028. Pasaling ni Barogo nga ang bugas nga igabaligya ang 0 to 3 months old. Ginabuligan nila sa karon ng LGU process ang papeles nga kinahanglanon upod sa Food Terminal Incorporated, pioneer ang Visayas area sa programa. Ang target naton depende sa kada sigon sang LGU sa pag-comply sang documents sa FTI. So nakadepende sa ila. So gina-assess man namon ang LGU para medyo mapadasig-dasig naton. But hopefully ma-target tani sini next week ang maano na ini siya. Kung ma-roll out na kung available. Actually ang stocks nato sa NFA is available na. Ara na dara. So ang ano na lang, ang bululigan na lang gid subong sa ang pag-process ang papilis with the FTI, with the LGU and FTI.